than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang inuban. Huwag nailain pa. Lamiaw The hottest DJ mixing the beats. Beats. Mixing the beats. Roll it up. Say you got a girl. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Hello, Abian. Welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagapasalamat kita sa kay amigo naton Nyril Mulabin nga naga-replay sining aton nga programa kung palatuntunan sa ilay stasyunan ng radyo sa Hinubaan, Negros Occidental. Bisan man sa kay Pastor Riniel Valdez sa San Jose, Sipalay City, Negros Occidental. Kag sa mga kaupdanan, mga kaparintihan, kag mga utod sa Ginoo dira sa Binolig Fellowship Baptist Church. Mayong aga sa inyong tanan. Pastor and Mrs. Agudo, kamusta kamo? San pa sa kay Mamang, sa kay Mr. and Mrs. Kahulo, akon bayaw kag bilas dira sa San Jose, Sipalay. Kay Pastor and Mrs. Johnny Dayuno dira man sa Kaliling Kawayan, Negros Occidental. Pastor and Mrs. Stephen Alonsagay sa Gilhungan, Kawayan. Pastor and Mrs. Willie Iskanlar dira sa Daan Banwa, Kabangkalan City. Pastor Mrs. Arnel Medes dira man sa Bantayan B, Kabangkalan City. Sa aton kaupod nga pastor, Pastor Aldin Abilio sa Tapi, Kabangkalan City. Sa kay Pastor Catanos, Silverio Catanos dira sa Mulubulo, Kawayan. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pag-replay sining aton nga Ilonggo version sang Daily Light. Karon sa aton nga pagpamalandong sang pulong sang aton Ginoo, diri sa Mikias kapitulo 6 bersikulo 1-8, ginhatag kag ginladla diri sang Ginoo ang iya mga pamaagi para nga kita makaangkon kag maka-eksperyensya sang kabuhi nga malipayon, makahuluganon, kag mabinungahon. Kabuhi nga nagadala sang kahimayaan kag katungganan sa aton Ginoo kag manluluwas nga si Ginoong Jesucristo. Akon basahon ang Mikias kapitulo 6, 8 ka mga bersikulo nagasiling, pamatiin ninyo karon ang ginasiling sang Ginoo. Tindog, pakigsuay ka sa tubangan sang mga bukid, kag pabatia ang kabakuluran sang imutingog. Pamati o kamo nga mga bukid sang kasaba sang Ginoo. Kag kamo nga nagapadayon nga mga sadsaran sang duta, kay may kasaba ang Ginoo sa iya katawhan, kag magpakigsuay siya sa Israel. O katawhan ko, ano bala ang nahimo ko sa imo? Sa diin bala ginapatak-an mong ko ikaw, magpamatuod batok sa akon,
Kon ginpataklad ko ikaw gikan sa duta sang Ehipto, kag gintubos ikaw gikan sa balay sang kayulipnan. Kag ginpadala ko sa una nimo si Moises, si Aaron, kag si Miriam, o katawhan ko panumduma karon kung ano ang ginpahito ni Balak nga hari sang Moab, kag ang ginsabat sa iya ni Balaam nga anak ni Beor, panumduma kutob sa Sitim, tubtob sa Gilgal, agod nga makakilala kamo sang matarong nga mga binuhatan sang Ginoo. Sano bala magaatubang ako sa Ginoo? Kag magayaob ako sa tubangan sang Dios nga mataas. Magakara ako bala sa tubangan niya nga may mga halad nga sinunog, nga may mga tinday nga isa ka tuig. Mahamuot bala ang Ginoo sang linibo nga mga karnero nga lalaki o kon sang linaksa nga mga suba nga lana? Ihatag ko bala ang akon panganay tungod sa akon paglalis, ang bunga sang akon lawas tungod sa sala sang akon kalag? Napahayag niya sa imo o tao ang mayo. Kag ano bala ang ginakinahanglan sa imo sang Ginoo? Kundi ang paghimo sing matarong, kag ang pagigugmas sang kalulo, kag ang paglakat sing mapainubuson upod sa imo Dios. Kabay ang Ginoo magapakamayo sining pulong nga aton nga ginbasa. Karon ari diri ang paagi sang Dios agod ikaw kag ako maka-eksperyensya sang kabuhi nga makahuluganon, malipayon kag mabinungahon. Ang tao abyan naglakat sa malayo kag malapit agod nga sugata, makaangkon sang husto nga kahulugan sa pagluntad kag sa pagpangabuhi. Man has traveled far and near in order to find the reason for living and for existing. If there is no written word and living word, your answer to the question, why am I here, is as good as mine. Abyan, kung wala si Ginoong Hesus ang buhi nga pulong sang Dios, ang anak sang Dios, kag kung wala sing balaan nga kasulatan, hindi kita makasabat sining pamangkot nga ari ako diri sa sining nga kalibutan. Ang imo sabat poko na nga akon sabat para riho lang sa tubangan sang mga katawhan. Pero salamat nga may manluluwas kita. Salamat nga may balaan kita nga kasulatan nga amo ang the rule of faith and practice of the believers, of Christians. Abyan, wala na nga naginakinhanglan naton nga maglakat pa kita dito sa malayo. Kangay sang Amerika o kon sang Israel. Agod nga makakita kita sang husto nga sabat sa pamangkot nga ari kita sa sini nga kalibutan. Pinaagi sa gahom kag bugay sang Dios, ikaw kag ako makaangkon sinang kahulugan sa pagpangabuhi. Ari ang mga rason nga ang tao, ikaw kag ako makaangkon sang fulfillment, kalipay, kahulugan sang pagpangabuhi. Ako na ipakita sa imo abyan dira sa bersikulo 1 tubtob sa 7 ang malipot nga history sang kaayo sang Dios, sang kalulot sang Dios, sang bugay sang Dios sa mga katawhan sang Israel. Kag bisan pa sang iya pagkamatutom sa sining mga katawhan nga pirmi lang nagasupak sa Dios. Ano ang mga
trabaho kag ang mga ginhimo sining mga katawan sang Israel nga bisan ginpahayagan na sila sang gahom sang Dios, sang batiti kag sa protect sang Dios sa sining mga katawan. Sa gihapon sila nagahimo sa mga butang malaot. Dira sa bersikulo 1 kag 2 sila mga nagasimba sa Dios. Dira sa 1 Kings 14:23 and 24 akong ginsulat diri sa English o sa akong basahon. For they also built for themselves high places and pillars in Asherim on every high hill and under every green tree. Ining pillars, Asherim, high hill, amo ini ang ila ginagamit sa ila pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Asherim, amo nang ila ginahimo nga mga poles, no? Mga turi nga ila ginagamit sa ila nga pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Kag nagabutang sila sang ila mga altar para sila Diyos-Diyos sa mga kahoy. Kag bisan pa sa kuiba. Amoy na ang pagka masinimbaon sa Diyos-Diyos sining mga katawan sa Israel. Padayon, and there were also male cult prostitutes in the land. May mga lalaki nga nagabaligya sang ila lawas sa mga kababainan. Amak mo na, mga call boys kung sa aton pa. Ara sa mga katawan sang Israel. They did according to all the abominations of the nations that the Lord drove out before the people of Israel. Amoy na ang kabangdanan abyan kung nga ang Diyos naggamit sa mga katawan sa Israel sa pagpapas, sa paglaglag, sa pagpamatay sa mga katawan nga naga-istar dito sa Kanaan, tungod kay nagasimba sila sa hindi matuod nga Diyos, tungod kay sila mga immoral nga mga tao. They were idolatrous and they were also immoral. Siling diri sa Jeremiah 17 verses 2 and 3. Excuse me, no? Katulatan nga tutunlan. Jeremiah 17 verses 2 and 3. While their children remember their altars and their Asherim beside every green tree and on the high hills, on the mountains in the open country, your wealth and all your treasures I will give for spoil, as the price of your high places for sin throughout all your territory. Madamo sang bahandi o kun manggad, bulawan, kag pilak ang mga katawhan sang Israel kay sila ginpakamayo sang Dios. Pero tungod kay nagsimba sila sa mga Diyos-Diyos, ang ila manggad kuhaon sang Diyos sa ila. O amoy na ang paghukom sang Diyos sa sini nga mga katawhan sang Israel. Ang ila wealth, ang ila mga treasures, nanginlut or spoil sa mga nag-atake nga mga ginharian sa Israel. Assyria, Babylon, Medo-Persia, Grecian Empire, Roman Empire, ginpang kuha, ginpang ilog, no? Ginpang subnet, ang ila mga bulawan, ila pilak, ang ila mga bahandi. Sini mga katawhan nga ginpili sang Dios ang katawan sa Israel. Why? Because of their idolatry. They were also immoral, ikaduha. They were indecent. Romans 1:27, and likewise also the men leaving the natural use of the woman, burned in their last one toward another, men with men. Di ba, amo ini ang inagi, homosexuality, working that which is unseemly and receiving in themselves that
recompense of their error which was meet. Amoy ni ang sala man sang mga katawhan dito sa Israel, bisan nga sila mga pinili nga mga katawhan sang Dios. Kag prevalent man ina nagadagsang ina karon nga klase sang sala. Hindi lamang sila idolatros, sila mga immoral, sila mga indecent. Kag hindi sila magpadalom, insubordinate sila. Pero ang Diyos nag-display sang iya katutom, sa iya gahom, kag bisan pa sining iyang kaayo sa mga katawhan sang Israel. Karon ang mga paagi sa mga tao nga sayop, they were appeasing God through the sacrifices and good works. Amoy nang huna-una sa mga tao nga mag-antos, no? Magsakripisyo para nga batunon sila kuno abi sinang Dios. Hindi na amo ang paagi sa Ginoo. Ihatag man nila ilang mga bata kuno sila nagsakripisyo, pero ang Dios nagtudlo na nungod sa iya nga bugay. Ang iya bugay aton makita, no? Iya ginpahayag sa sining bahin sa Balang Kasulatan sa bersikulo 8, napahayag niya sa imo o tao ang maayo. He exposed his grace. He gives man the model for goodness, and Jesus said to him, "Why do you call me good? No one is good except God alone." He gives man the message of goodness. The first commandment is to love God with all our hearts. But the second is like it, you shall love your neighbor as yourself. He gives man the motive for goodness. Why do you call me good? No one is good except God alone. Dere sa Mateo, Kapitulo 5, versikulo 16, aton makita nga ang motibo sa paghimo sang mayo amo ang pagimaya sa Dios. Anong gina-expect sang Ginoo? Balikan naton ang Micah 6:8. What God expects? What doth the Lord require of thee? Action and fairness, do justly, affection and fondness, to love mercy, abasement and fellowship, paubos, humility, and to walk humbly with thy God. Lastly, tungod sa sining mga una nga mga kamaturan nga aton ginhambal, what can you experience kung ikaw just, merciful, and humble? Amo ning ma-experience yan nato ng mga abyan. Fulfillment, result of obedience na. Faithfulness, magapadayon kita nga magmatutom. Fruitfulness, magapamunga kita sa atong nga pag-alagad dira sa Dios. Ang tao abyan wala sang excuse o kun balibad for not doing good. Madamo sang iya mga resources, sang iya mga reasons for living a meaningful life. It is only through Christ that we can find meaning and fulfillment. Kung wala ikaw sang kaangtanan sa Dios, pinagi sa iyo pagsalig kay Kristo Jesus, hindi gid ikaw maka-experience sang makahuluganon, malipayon, kag mabinungahon nga klase sang pagpangabuhi. If you don't have a relationship with the Lord Jesus Christ, you'll not experience a life of fulfillment, fun, holy, righteous fun, and fruitfulness. Busa palapit sa Ginoo, hinulsuli ang imo abyan nga mga sala, saligi siya sa imo nga kabuhi. Kag maangko nimo ang balaan ni Espiritu nga nagadala sang kabuhi nga wala sang katapusan. Magahatag siya sa imo sang kaluwasan, kasiguruhan,
kag paglaom sa imo nga pagpangabuhi karon. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, ako si Pastor Ipafrasakar, nagapasalamat sa imo nga pagsunod sining aton nga programa.